Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, isa pa kakaso sa COVID-19 ginkumpirmar diri sa probinsya sa Negros Occidental. Masobra 5,000 ka mga ECQ violators na record sa Western Visayas. Sa balita national, Philippine Red Cross magabukas ang 20 ka mga testing laboratories para sa COVID-19. 40 ka mga staff sa RITM nagpositibo sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Abril 21, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa nila. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon! Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa takna ng alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Inkonformar ni Governor Eugenio Jose Lacson ay kaduhang nagpositibo sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kag ini ang isa ka driver nga naghalin sa Pavia, Iloilo. Suno kay Lacson halin sa Iloilo, nagpauli ang pasyente sa tong Marso 13 kag ginpaidalom sa home quarantine tubtob Marso 28. Duha pa ni Lacson nga natapos ang home quarantine nga nagpabilin nga asymptomatic ang pasyente apang sa Abril 5 tubtob Abril 6 nagbatyag ini sa hilanat kag gin LBM. Abril 8 sang gintawgan siya sa amo nga taga Iloilo nga nagpositibo ini siya ang amo sa COVID-19 kag considerar bilang Western Visayas patient number 37. Bangod sini Abril 11 sang ginpahibalo sang pasyente ay kondisyon sa health office sa Banwa sang La Castellana rason nga inkuhan ini sang test. Abril 13 sang ginpadala sa laboratorio ang specimen kag Abril 20 sa nagwa ang resulta nga ginasaad nga positibo ini sa COVID-19. Maayong balita naman, bangod ang iasawa kag bata nga dungan nga nagpa-test sa iya ang nagnegatibo sa masakit. Samtang na-discover nga hindi lamang ang amo ni Negros Occidental patient number 2 nga si patient number 37 ang mahimo nakalaton sang kagaw, kundi pati na ang Western Visayas patient number 38 nga ginapatihan related man sa iya. Karon nga adlaw magapadulong ang pila ka personnel sa Provincial Health Office dito sa may barangay nato sa may Banwa sa La Castellana para magpatigan sang contact tracing kag kuhaan sang sample ang mga may potential nga naka-close contact sa pasyente. Patient number 2 nagpuli na diri sa Bacolod sang March 13 pa, March 13 from Iloilo, and then from March 13 to 28 home quarantine siya kay PUM siya. After that, okay man, wala man siya may timbatyag. Only on April 5 nga amo to nagwa ang sintomas pa, may lanat siya tapos nag-LDM siya duwa kadlaw. Ang kabahin sang papahayag ni Governor Lacson sa pagkonformar sa sining COVID patient number 2 diri sa probinsya sang Negros Occidental. Nagpasar sang resolusyon ng mga kongresista sa Negros Island agud kundinahon ang ginhimo sang New People's Army o kun NPA nga pag-atake sa mga miyembro sang 94th Infantry Battalion sang 303rd Philippine Army nga nagpatigan sa security patrol sa Sitio Conalom, Purok 2, Lunoy, Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Gintawag sa mga kongresista nga isa ka matalaw nga tikang kag pagsupak sa unilateral ceasefire ang pagpangatake sa mga rebelde sa tropa sa gobyerno nga nagabulig sa pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mga apektado sang COVID-19. Sila ang nakig-unong man sa pamilya sa mga nagkalamatay nga militar kag ginkilala ang pagkabaganihan sang tanan nga mga soldado nga kalakip sa mga frontliners nga nagapakig-away sa COVID-19. Ang mga kongresista ang ginkalakipan sang 7 sa Negros Occidental, 3 sa Negros Oriental kag party list congressman sang Abang Lingkod. Ginpanawagan naman ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Communist Party of the Philippines New People's Army nga magkooperar sa kampanya sa gobyerno batok sa Coronavirus Disease 2019. Ini kasunod sa natabo nga enkwentro sa mga rebelde kag tropa sa gobyerno sa idalom sang 94th Infantry Battalion sa Barangay Carabalan sa siyudad sa Himamaylan sang kahapon nga adlaw Abril 19 o kun sang Abril 19 Domingo nga adlaw. Ini ang nagresulta sa kamatayon sang 3 ka mga soldado kapag kasamad sang 4 pa kaiban. Suno kay Lacson, ang papag-away sa COVID-19 ang hindi makabing socio-political issue kundi isa ka human race survivor concern nga dapat bululigan nga matap na anuman ang political affiliations. Doon pa sa gobernador, may maayo na kuntani nga resulta ang implementasyon sa Executive Order No. 17 ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginatawag institutionalizing the whole nation approach in ending local communist armed conflict. Ginpahayag sang Police Regional Office 6 nga ginpakita lamang sang New People's Army ang matuod sining intensyon nga magpamintaha sa sitwasyon matapos nga nagpadayon ng rehimong extortion sa mga pigado nga pamilya, pag-recruit sa mga minor de edad kag pagpangatake agud punggan ang pagpanagtag sang bulig sa komunidad. Sulo kay PNP Region 6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan nga nagakatabo sa karon nga kimuan sa NPA, indikasyon nga ang rebelde wala sang labot sa balatsagon sang pubuloyo.
Una diri sa Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan, Negros Occidental. 3 ang patay, kag 4 ang pilason sa katapos ang 94th Infantry Battalion sa engkwentro batok sa NPA. Dismayado naman si 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte sa ginhimo nga pagpang-atake sa New People's Army sa tropa sang militar sa may sitio Kunalom, Purok 2, Lunoy sa Barangay Carabalan, syudad sa Himamaylan sang Abril 19. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Pasaporte ang tropa sang militar nga yara sa lugar ang kabahin lamang sang outer security ngang tuyo amugid lamang ang maghatag proteksyon kag pagpasiguro sang seguridad sang pumuluyo nga magakuha sang ila cash assistance gikan sa social amelioration program sang gobyerno matapos may pila ini ka ma-report nga nabaton nga nakuha sang NPA ang ginahatag nga assistance sang gobyerno sa Samar kag Northern Mindanao. Dire makita ang sunod kay Pasaporte ang kawadon sang sensibilidad sa mga NPA matapos nga gulpi na lang nila ng palukpan ang tropa sang militar sa diin nagresulta ini sa inkwentro. 3 sa tropa sang militar ang nagkalamatay, lakip na ang 23 anyos nga platoon leader nga si Second Lieutenant Ralph Almante Abibico kang 2 nga Sunday Corporal Joel Noblesa kag PFC Carl Vinis Bustamante. Samtang 4 ka iban pa ang napilasan. Sunod kay Pasaporte, estable naman ang kondisyon sang 4 ka mga tropa nga nagkalapilasan nga karon nagapabilin sa mga ospital sa Bacolod. Samtang nagmando naman sang pursuit operation si Pasaporte batok sa NPA nga responsable sa pagpang-atake. Extend pa sila sa ila ceasefire up to 30 pero tanaw naton ginkwento ginpalukpan pilang tropa so dili natin makita nga insincerity no kami amo ginanang expect namon sa ila na amo nang buhat buhaton no so gulpi lang italukpan nila ginkwento sila kapon. Ang kabahin sa pahayag ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte. Mas nga ginpaalerto pa ni Negros Occidental Police Provincial Office Econocpo Director Police Colonel Romeo Baleros ang tanan nga kapulisan sa probinsya kasunod sa encounter sa syudad sang Himamaylan. Sunod kay Baleros, ginpasiguro niya nga may advanced monitoring ang kapulisan antis magpadulong sa mga lugar nga nagakinahanglan sang otoridad. Dugang pa sang direktor, ginuna Manila ang seguridad sa mga frontliners, labi na sa mga magadulong sa financial assistance kaangay sang social amelioration cash sang gobyerno. Una sini 3 ang patay kag 4 ang pilason sa katapos ang Philippine Army sa 94th Infantry Battalion sa enkwentro sa Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan, Domingo sang aga. May newly constructed tayong Children Development Center. So for the meantime na yung opening of class for this year ay hindi pa definite yung schedule. So we opted to convert it temporarily as our isolation area. Insang pahayag ni NOCPO Director Police Colonel Romeo Baleros. Nagpahamtang naman sang isolation rooms ang Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO para sa mga pulis nga makabatsyag sang sintomas sang coronavirus disease o COVID-19. Sunod kay NOCPO Director Police Colonel Romeo Baleros, 4 ka kwarto ini sa building nga iya sang Children Development Center nga yara mismo sa sulod sang Camp Alfredo Montelibano Senior Compound. Duha pa ni Baleros, ginhimo niya ining inisyatibo agud matutukan gid ang mga pasyente sa din ang magatatap sa ila ang mga police nurses mismo sang NOCPO. Apan nagapanguyo ang direktor nga tubtob magtapos ang pag-away sang COVID-19, wala sang pulis sa probinsya nga malatnan sang amo nga virus. Nagnubo naman sa 45% ang crime incident sa bugos nga Western Visayas. Sa press briefing, ginpahayag ni PNP Region 6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan, nagnubo sa 106 ang crime incident humalin Marso 17, tubtob Abril 16, 2020 kumparar sang Pebrero 16, tubtob Marso 16, 2020 nga naka-record sang 234. Dugang pa ni Pamuspusan, dako ang nabulig sang ginpatuman nga enhanced community quarantine, enhanced management police operation kag checkpoint sa kada border. Palayag pa ni Pamuspusan, pinakamaayo ang stay at home nga panawagan agud mapunggan ang pagsaka sang crime incidents. May kabilugan nga 5,181 ang na-record nga curfew violators sa bugos nga Western Visayas.
Sunod kay PNP Region 6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan, sa mga record 5,068 ang ginhatagan sang warning, 57 ang ginpapanaugan penalidad kag 56 ang ginaresto. Liwat nagapilar si Pamuspusan sa publiko nga magsunod sa panawagan bangod ang mga pulis hindi mga health experts. Duha pa ni Pamuspusan nga ang pagtiner sa balay kag pagsunod sa pulisa hindi lamang para sa safety sang kaugalingon kag pamilya kundi makabulig pa sa gobyerno sa pagtabna sang COVID-19. Samtang ginpahag ni Pamuspusan nga may 3,220 ka pamilya sa bilog nga rehiyon ang nabuligan paagi sa Adopt a Family Program. Kapwa ko, sagot ko nga programa sang kapulisan halin ni sang Marso 31 tubtob Abril 16. Gintapungol sang hubog ang pulis nga nagresponde sa iskandalo sa Sitio Kanangkaan, Barangay General Luna, Banwa sang Tuboso sa atong Domingo sang gabi. Ang biktima nga pulis ang ginkilala kay Police Staff Sergeant Eugene Kangke nga nakabase man sa Tuboso PNP, samtang suspect ang ginkilala naman kay Neil Tagame, 47 anyos, nagapuyo sa lugar sang insidente. Sunod sa Tuboso PNP, nakabaton sila sang tawag halin sa residente nga may nagamaoy nga tawo kag hubog. Sang ginpadulungan sa otoridad kag ginistorya, kinali lang sini nga gintapungol ang pulis igo sa dughan rason nga ginpuwersa ini nga gindakop kag gindala sa istasyon sang pulis. Nagkaladak pa naman ang 7 ka mga persona nga nagabulang sa Hacienda Rafaela, Barangay Gimbalaon, Ciudad San Silay sa itong Domingo sang Udto. Ang nagkaladak pa na Mosante Ronel Jan Nato, 22 anyos, James Alio, 25 anyos, Leonardo Pagaduan, 25 anyos, Noel Bagasa, 20 anyos, Ayan Paul Nato, 28 anyos, Gregorio Apulencia, 20 anyos, Jandy Estea, 24 anyos, Kagari Panagiton, 28 anyos, tanan pumuluyo sa mga lugar. Ang mga ininadakpan sa akto nga nagabulang sa pihak nga ginapatuman ang Enhanced Community Quarantine sa probinsya. Nakumpiskar sa ila ang isa ka buhi kag isa ka patay nga manok nga inugbulang, 1,500 pesos nga cash kag tally sheet. Ang ining manadakpan gin-custody na karon sang mga otoridad. Kag sa dugang balita lokal, nagapabilin sa custodial facilities ang Police Station 1 si Ira Claro, 18 anyos, nga pumuluyo sang Puro Cadena de Amor, Barangay 29, siyudad sang Bacolod. Si Claro ang nadakpan sa akto ni Barangay Kapitan Edner Hihi sang Barangay 29 nga nagauyat sa isa ka heat-sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu Sabado sang gabi. Sunod sa Barangay Kapitan, nakita niya nga buot pa ngay pasa ni Claro ang shabu sa upod nga babae. Sunod kay Police Major Jovel Sidel, ang hepe sang Police Station 1, ginahulat niya ang resulta sang shabu nga ginapadala sa crime laboratory ug gamiton ebidensya bato kay Claro. Illegal possession of prohibited drugs paglapas sa Section 11 sa Republic Act 9165 ang atubangon niya kaso ni Claro kung positibo nga shabu ang nakuha sa iya. Ginkumpirmar sa opisyal sa Barangay 19 nga ang natiruhan sa Barangay 22 kahapon sang akon sang Domingo sang aga, isa ka kilala nga drug user. Sunod kay Police Major Reynante Humocan, ang hepe sa Police Station 4, modos na nila ang magpangayo-kayo o kung mangawat kang magbakala sa shabu. Doon pa ni Humocan, naagyan sa mga nagapatrolyang masko sa Barangay 19 si Ephraim Anhao, 22 anyos, yung pumuluyo sa Purok Angeles, Barangay Estefania, diri sa siyudad sang Bacolod. Gindala sa barangay si Anhao bangod sa paglapas ng Enhanced Community Quarantine kag curfew apang nagpalagyo ini rason ng ilagas ang kapulisan kag barangay Tanod. Buot yung tanay magsunod si Anhao sa Kmart apang ini ang ginpunggan sang security guard ni si Leo Pagayunan kag natiruhan gamit ang 38 kalibre nga revolver. Ginahulat ni Humocan karon ang desisyon ni Anhao nga hira pa sa ospital kung ipadayon ang pagpasaka sang kaso bato kay Pagayunan nga karon yara naman sa custodial facility sa Police Station 4.
Arestado naman ng isa ka lalaki nga ginalagar miyembro sa Tongo Gun for Hire Group sa bypass operation sa isa ka subdivision sa Barangay Sumag, siyudad sang Bacolod. Ang redakpan ang ginkilala kay Ricardo Istures III, 37 anyos, residente sang Purok Magayon, Barangay Sumag sa amuman nga siyudad. Sulod kay Criminal Investigation and Detection Group ukon CIDG Bacolod Officer in Charge Police Chief Master Sergeant Numero Gokotano, nakabaton sang report ang CIDG Bacolod nga nagabaligya sang armas si Istures. Sa ginkasa nga bypass operation napaslawan ng suspect nga magpakita sang dokumento nga makapamatuod nga ini autorisado nga nagabaligya o kon nagahupot sang armas. Pagpahayag pa ni Gokotano, tuig 2018 sang una nga na-monitor ang hulang ni Istures kag ang grupo sini. Na-recover kay Istures ang isa ka Colt caliber 45 pistol, isa ka magazine sang kalibre 45 nga armas luthang, kag 7 ka wala makalupok nga bala. Preso karon sa custodial facility sang CIDG Bacolod si Istures para sa nagakaigo nga disposisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22. Sa ato naman nga mga ka-aksyon, ang ining problema bala sa ubo, sipon, trangkaso, hilanat, kinanglan na likaw kita sini, kay man may ara kasi nagani, madudahan kagid nga may ara ka sa COVID-19. Amo na nga para pabakod sa aton nga immune system, likaw sa hilanat, ubo, kag trangkaso, ginarekomendar naton sa inyo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Manggaranon ini sa vitamin C, natural ka organic, naga-prevent sang ubo, sipon, kag hilanat, kag iban pa nga respiratory illnesses. Nagapabakod pa sa aton nga immune system sa research ini sa Kentucky Medical Center sa USA. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea may B-complex, ang B1 para sa reflexes, ang B6 pabakod sa aton nga baga para likaw sa ubo. Ang B12 para maayo ang absorption sang sustansya nga kinahanglan sang lawas. Gani ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, iliwat natin nga panumdum, manggaranon ni sa vitamin C, natural ka organic pa, kag wala sang preservative, kay pure ini nga himo sa mangosteen. Mabakal naton sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, original nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubdub 3 ka minuto sa imo lawas, samtang padayon ang imo nga pagkuskos. Safe ini, bangod wala sang chemical component. Magluwas diri, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff akon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang habon nga original. 40 ka staff sa Research Institute for Tropical Medicine nagpositibo sa COVID-19. Samtang Philippine Red Cross magabukas ang 20 ka testing laboratories para sa COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
naghimo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:28. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Mga bukas ang Philippine Red Cross ang kapin 20 ka testing laboratories para sa COVID-19 sa bugos nga pungsod. Ginanunsyo ni PRC Chairman Richard Gordon nga ikaduhang laboratory magabukas sa ilang national headquarters sa Mandaluyong karon nga semana. Duha man ni Gordon nga mayara sang 15 ka medtech ang ginhana sa paggamit sang machines. Isa pa ka laboratorio ang igatukod sa anay national headquarters ang PRC nga nahamtang sa Port Area, Manila. Palayag pa ni Gordon nga ang una nga laboratorio in buksan ang sarang mag-akomodar sa 1,000 ka test sample halin sa RITM. 40 naman ka mga staff sa Research Institute for Tropical Medicine ang nagpositibo sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Gingkumpirma ni RITM Director Dr. Sena Carlos nga kalabanan sa infected nga staff ang asymptomatic samtang ginpaydalom sa quarantine sa dormitory sang institute. Dugang pa ni Carlos nga buhinan sa RITM ang pila sang ila operasyon agud maghatag alagyan sa disinfection procedures. Ang RITM ang mga nagapanguna nga facility sa pungsod para sa testing samples sa mga pasyente sa posible COVID-19 infection. Nagdangat na sa 6,459 ang kadamuon sa nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Base sa pinakauling nga records ng Department of Health, 200 ang nadugang sang kumpirmado nga kaso sa pungsod. Nadugangan sang 41 ang recoveries kagkaron mayara na sa kabilugan nga 613. Nagdangat naman sa 428 ang napatay matapos na record ang dugang nga 19 nga napatay sang kahapon nga adlaw. Ginbawian sa ang kabuhi si Anay Senator Heherson Sani Alvarez sa edad nga 80 anyos kahapon nga adlaw Lunes bangod sang COVID-19. Ani ang ginkumpirma ni Hexilon, anak sang Anay Senador. Suno kay Anay Senador Joey Lina ang iya upod sa Senado sa tung late 1980s. Tugtog early 1990s ang nagtaliwan at pesar sang mga paninguha sang iya doktor kag ang ginpatigan nga blood plasma convalescent therapy. Suno kay sa mga bata ni Alvarez, ang Anay Senador ang nagpaidalom sa experimental plasma treatment para sa COVID-19 nagligad nga semana. Nakaangkon man sa COVID-19 infection ang asawa ni Alvarez nga si Cecil pero nag-improve ang iya kondisyon. Si Alvarez ang nagpangalagad bilang senador sa tung 1987. Kapi naman sa 33 ka personnel sa Armed Forces of the Philippines ang infected sa COVID-19. Suno kay Brigadier General Edgar Arevalo, lakip sa may COVID-19 sa AFP ang 22 ka mga military personnel, 6 ka mga dependents kag 5 ka civilian employees. Na record sa AFP ang 141 ka mga probable COVID-19 cases. 177 ang ginakabig nga suspected cases. Suno kay Arevalo, base sa datos gikan sa V. Luna Hospital, may 20 na sa ila ang nakarecover sa masakit.
Una na nga nagmando si AFP Chief General Filemon Santos Jr. sang availability sang military treatment facility sa sulod sang Campo Aguinaldo para matatap ang mga AFP personnel nga makitaan sang COVID-19 symptoms. Ginaduso ni Senator Manny Pacquiao nga ang new normal law ang tuyo ipatuman ang social distancing sa nagkalain-lain nga establishmento sa pungsod. Suro sa senador masubo pinsaron apan kinahanglan sang bag-o nga patakaran sa pagpakig-close contact sa tion nga madula na ang ginapatuman nga enhanced community quarantine ug ECQ. Dugang pa ni Pacquiao nga sa karon nga hindi pa available ang vaccine batok sa COVID-19, ang publiko ang kinahanglan nga istrikto nga sundon ang precautionary distancing measures. Sa idalom sang ginaduso nga layi ang oras sa pagkadto sa supermarkets, ang limitado kag ang mga customer i-require nga magdala sa grocery list para masiguro ang madasig nga transaksyon. Ginklaro naman ni Department of Interior na local government spokesman Undersecretary Jonathan Malaya nga fake news ang nagalapta nga audio clip nga nagapahayag ng gobyerno nasyonal magapatuman sang total lockdown bilang preventive measures batok sa COVID-19. Sa laging handa press briefing ginpahayag ni Malaya nga una pa lang niya nabatian ang kaundan sang audio clip nakasiguro na siya nga ini ang fake news bago dula sang direktiba ang gobyerno angot sa total lockdown. Suno pa kay Malaya nga sa karon ginahimo sa otoridad amo ang pag-istrikto sa implementasyon sang ECQ bangod madamo sa gihapon ang mga pasaway. Duha pa ni Malaya ginaimbestigahan na sa otoridad kung sino ang sa likod sa pagpalaptas sang audio clip. Para naman sa Philippine National Police, magapatigan man sang investigasyon ng anti-cybercrime group sini nga ang tuyo ang mga dakpo ng sinuman nga yara sa likod sa naglapta nga audio clip. Ginpahayag sa Philippine Coast Guard nga hindi na maggasto ang overseas Filipino workers para sa mga pagkaon samtang nagatinel sa quarantine ships bangod sa ila agency ang Overseas Workers Welfare Administration ang magasabat sini. Suno kay PCG Commander Admiral Joel Garcia, ang agency sa mga Pinoy workers ang obligado nga magsabat sa pagkaon sa OFWs apan kung mapaslawan ang OWA ang magasalo sa kinahanglanon sa mga OFWs. Dugang pa ni Garcia, 95% sa mga OFW nga yara sa quarantine ships ang land base, samtang 5 lamang ka porsyento ang seafarers. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:34. Inyo ginmamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.